Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa
Kung sa taon matahong nga sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Ado! Wah! Nagatulog lang siya sa screen sa computer. Wala! Nagaso ang sopa halin sa init sang lawas ni Ado! Ado! Hoy! Ado! Buligan ninyo siya. Uy! Ano ba lang ginapanghambal mo? Ha? Hoy! Ado! Ano ka ba naman? Sunukon mo kitang sopa? Hoy! Untata ang kalayo, ha? Untata! Pungki ang kalayo sa sulod sang lawas mo! Ara! Amat-amat nga nagakadula ang kalayo sa sulod sang lawas niya. Ado! Ano ba lang problema mo man? Gilikaw niyang iya panulok sa akon. Kag daw nagakurog ang lawas niya. Naglakat siya. Nagpadulong siya sa banyo. Ay, pabayaan ko lang siya. Kadtuan ko anay si Lola. Sugiran ko siya sang natabo kay Lolo Chodoro. Okay na si Papa, Ma. Ano kuno ang natabo? Ano ang ginbatyag niya? Gin mild heart attack siya, Ma. Pero under observation pa siya. Pwede ko bala siya mahambal? Nagkakatulog pa siya, Ma. Maayo kon amo. Si Arsinia, diin siya. Subong pa lang siya mapauli. Wala na namon sa pabiyahe kagabi kung nagaulan eh. Pero buwas kung makatawag kami liwat, basta kung makasugilanan mo na siya. Sige. Magtulog ka naman. Kay daw kapoy kagid. Aga na nila sa inyo pero wala pa kabutanan makatulog. Ate, sige. Anika, anak, si mami mo. Aton sa nurse station. Dad? Sa diin si Manong? Siya nagabantay kay Lolo mo Chodoro. Maghalong ka mo tira, ha? Kamu man, Dad. Maghalong man kamo dira. Bye, Dad. Ay, kay ginasilingan ko si Tudoro nga mag-exercise siya. Kag ikaw man apo, ha? Dapat ka man nga mag-exercise. Okay la, love you la. Si Ado, sa diin siya. Ato siya sa terasa la. Sige, mabilin ko anay ka mo. Usisaon ko lang ang ginluto sa kabulig. Madali lang la. Nga aapo? May nakita na bala ka mo nga paagi? Para nga mabilanggo liwat ang murto? Wala pa. Apang may gintawgan si Estrella. Base kon may mabulig man ini sa atot. Ay, huo gali. Siling ni Karing, wala man kuno sing may nahalitan sa sunog dito sa may mall kaina. Ato man malaka mo dito ni Ado? Ay, malawig nga sugilanon la. Karon ko na lang ikaw sugiran Nanay Milagring? Nanay Milagring! Oy, Karing, naano ka? Nanay Milagring, ang hinablos ko nun ni Tisay, ginpusis. Ano? Hala, nagpanawag si nanay bag-ulang. Pasi kuno kung pwede ninyo nga kadtuan dito. Anong natabo? Daw ginpusis ko ang bata sang kaingod namon. Oy, mag-upod ka. Sa diin sila ni Tisay, ha Karing? Ara bala sa ilang nga balay? Ay wala, ato sila kuno sa pihak nga barangay. Kun amo, kadtuan naton siya. Makuha lang ako sang gamit. Kun amo, maupod man ako Madala man ako sang gamit. Sige. Ay, maupod man bala ako?
klase ng panulok mo sa akon? Hindi kay ikaw galingon mo lang ang paminsaron mo. Tigadluman. Ikaw ang may kahimuan sini. Gani sulbaron mo. Hoy, Ado, pamati ha? Anika, dali na! Hola! Ara na! Ado, dali na! Ano gid bala ang natabo? Ay, kaina pa kuno sing kaagahon nga hindi manami ang pamatsyag ni Kate. Tapos subong ko no, naga-wild na gid siya. Kagakusog ko no sa iya mo. Dason, lain ko nung tingo nga nagagwa sa iya baba. Be, Ano? Nagpanawag naman kuno sila sang pare. Kaina sang kaagahon? Wala. Kalain sang pagkuba-kuba sang dughan ko, ha? Nadumduman ko kaina. Ang ito mga aso dito sa basement. Mga murto sila. Kinasuyop nila ang kusog. Kag maayo nga paminsaron sang isa katawo. Tubtob nga maangko na nila. Sang lubos ang lawas sini.